Best way! Kanding, Kanding iFM, iFM, iFM. Kanding, Kanding iFM, iFM, iFM. Ini ang istasyon dapat bukid pamatian, 95.1 iFM. Masakay ka man sa jeep, sa balay man o sa office, sa mga kabalanggaya number 1 iFM. Ang wala kabutigyan, ang numero 1 sa Iloilo iFM, iFM. Ang bawat sa Kanding may bangs iFM.